Manufacturing Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ang disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Minutos nakaligat sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time sa liwat Luzon, Visayas kag Mindanao sa Cotabato Balabutan sa katos sa nga pagwaragwag sa signal sang DYEZ Action Radio Bacolod sa atos nga Facebook Live sa sinigid nga matarion Action at Patrol liwat naman nga magapangalagad sa inyo Martes edisyon Pizza 8 sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Temporaryo kita anday nga babatian sa ato sa nga Facebook Live. Agod man sang pila sa di ka mga ginatingwaan man nga mapatigayon dito sa ato sa nga transmitter sa barangay Talok Syudad sang Bago. Ang Action Radio Bacolod nagapangayogid sa nga dispensa sa inyo mga action. Sa gabaritor subong sa atos ring live stream. Bangod halin kaina sang kaagahon, basi mayara sang nga nakamuno sa inyo ka na pamangkot blada. Kung nga ang waay babatian ang Action Radio Bacolod sa radio set. Bangod halin kaina sang kaagahon, nag-off-air pero subong may pila ka oras akong minutos nga nagbalik man pero nagbalik na makita na sa off-air kay para nga mayara sang ginatingwaan lang nga matigayon. Nag-off-air akong wala mapatian ang tanan nga mga palatuntunan ang programa, drama kag mga pasayod sa radyo bangod sa hindi malikawan maka-aksyon nga mga sirkumstansya. Man kaangay man sa lawas ang tao nga nagaka-bagdown man, nagalain man ang pamatsyag. Kung sa mga uso pang sugidanon subong, walang forever, wala sa nagabato sa kalibutan. Kung sa mga linyada pa sa kanta sang grupo nga ulihing tubo, bala? Patian nyo na. May linyada dira nagasiling nga bisan gani salsalon ginakatuktukan. Amo man rin ang sitwasyon sang kaboy sang transmitter sang radyo
Dara sa Diway Easy Action kondito sa bayan sang kilid sang highway sa Barangay Talok, Bago City. May mga gulpi lamang nga nagdiferensya kag medyo nagka-problema nga nag-apekto man sa pag-broadcast diri sa main studio sa Wellrose Building, Burgos Locsin, nga dalan sa Bacolod. Pero bisan na untat ang pag-broadcast sa radyo, sige-sige kita sa pag-broadcast sa ato sa official Facebook page. Subong nga gabi mga ka-aksyon. Ang inyo sa nga pala tunturan Action Night Patrol. Lunes, Tob-Tob, Sabado, pero basta Biyernes, temporaryo kita nga nagatalos sa regular nga anchorman. Isa na naman ka mabulabugnaw nga kagabihon sa tuntaran sa nasilenta ng Martes, Petsa 8 sa September 2020. Ikasyang nga bulan sa nga tuwi, kapito nga bulan nga kalabigon sa mag-antos ang Pilipinas. Sa inimakitaan kag pinasahi nga kagaw halin sa pungsod China. Manlobos ini nga dapat sa gandiri sa atong sini pungsod. Sang Enero medyo nagpabatsyag diri, Pebrero nagdugang pabatsyag. Pero mas nagpabatsyagid napakitang gilas ang COVID-19 sang bulan sang Marso mo. Dari gani sa Negros Occidental, ang unang kaso sang COVID-19 nagtuhaw to mag-aksyon sa bulan sang Marso. Ang COVID-19, minano kaliko-liko, minano kasuli-suli mag-aksyon. Siguradong amo gining magapanguna bilang top story sa subong 2020. Bisan pa gani 2019. Rumatsada na rin kagaw nga corona. Pero wala pa tanto mabatsagan diri sa Pilipinas. Intawagan nga COVID-19 bangod nga tuig 2019 gid. Nagaumpisang pagpanghalit sang siningkagaw sa pungsod China. Antes nga nagpangalapkap nga daw balagon sa ibang nga nasyon. Sa nasinintang sa ngalan sa kanigulang anchorman Action Eric Magbanwa. Talos kita ka na Martes, Tob-Tob alas 11 sang gabi. Action na Marlon Hervey. Liwat naman kita sa nga magalasak-lasak kag magalinas sa mga balita. Isyong may gamay nga komentaryo. Opdan sa mga reports ng ato sa mga Action Unit Reporters sa Sor Central kag Norte nga bahin sang ato sa pinilanggang probinsya. Lambadahon kag hanuton man sa ato sa nga patrol dugay-dugay. Ang mga hitabo, posible mga police reports, hospital reports, on the spot kag malabayan, masiplatan. Samta nagalambiyong sa dalan, subong nga kagabihon. Ang mga check-up points nato sa Bacolod, subong ginabantayan man naton ang sitwasyon kung nano subong kahimtangan. Sa oras nga alas 9:44, oy sa mga ginikanan, tipo na ng inyo sa kabataan. Bangod dapat yara na sila sa ila sini sunod sang puluyan o kung sa inyo sunod sang puluyan, inyo sunod sang balay. Lugay na kapagwa, kag pahala kawalda-walda sa gwa sandalan. Bangod basi masiplatan, maagyan kag mabutikan sang mga nagaraubing nga mga barangay tanod upod ang kapulisan. Ang gwa nila maka-aksyon mangin violator or violators sila sang curfew. Ang curfew mga opisar na dugay-dugay ha. Alas 10 maka-aksyon, Tob-Tob alas 4 sang kagahon. Same gapon, nagligad nga implementasyon sang ginopisahan maka-aksyon alas 10. Abi sa iban maliwat la kaya implementar dari ang MACQ, ang modified enhanced community quarantine, pero same gyapon na. Kina sandig sa nasaan sa dam naglanggin permahan kagin isyo nga executive order ni Mayor Bing Leonardia. Salamat sa ato sa monitor sa malapit no siyento sang monitor sa ato sa live stream dugay-dugay ak na lista kamo. Salamat in advance.
Naam na mga balita nga dapat nato sa nitutukan sa bayan sa nga balita lokal. Tiyan mo gining pinaka ginabantayan gid sang kalabanan. Ay, by the way, kung basi malipat ko bla. Basi malipat ko mag-aksyon, 108 na lang kadlaw. Last Christmas, 108 days before Christmas Day. you gave it away. 115 naman kadlaw. Antes kita mag-abi sa nga tuig 2021. Bao kabay ka pa nga abot sa nga tuig 2021. Mabatsagan ta ng normal nga sitwasyon sa aton sa nga nasyon, madula na si COVID-19. Aman ang ginapangamuyo tagid. Lapit na lang niho. Lapit na lang ang 108. Mag-aabot na mag-aksyon ang Disyembre 25. Mas maayo pagikutan kung pag December 25. Pwede na kagatugutan na ang mga Christmas celebrations, ang mga Christmas parties. Bisan pa nga mayara sang COVID-19 sa gihapon. Matabo lamang ina kon ang COVID-19 siguro mabilin kaso pulo na lang, no? Or 5, dira-dira, guro pwede na. Pero kung ang kaso mag-aksyon ganatos pa, mabulubudlay. Kag ang contact tracing nagaparayon, mabulubudlay. Teka ba'y pang sa nabilin nga 108 kadlaw. Antes ang panahon sa Pasko ang mag-aksyon, amat-amat taraman mabatsagan ang paghagan-hagan sang kaso sang COVID-19. Kabay pa, amo nang permigid, naganapinsar sa ato sa mga ka-aksyon, partikular na sa ulat sa Bacolod, sa Negros Occidental, nga nagapangduha na ya sa National Capital Region o kon NCR, nga may pinakamadamo nga kaso sa pungsod sang Pilipinas. Las 9:48 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nanong balita sa nasiling tanad diri sa bahin sang balita lokal. Plastado na, ari na, klaro na ang opisyal nga mando ni Mayor Bing Leonardia para sa level sang kwarantina sa Bacolod. Ang Executive Order number 60 nga muning balasihan sang mga Bacolodnon, sang mga Negrosanon kung ano ang pwede kang ano ang ginadobilian nga nakabensyon kita Negrosanon kaya man may ara yung mga kaaksyon kita nga ato sa iban nga banwa kag syudad outside Bacolod kag permeya nagakadto dis Bacolod kaya man ting iban diri ka trabaho, iban diri may ara sang negosyo. Ang MACQ Modified Enhanced Community Quarantine mas bulubug-at ini sa nga quarantine level nga ipatuman na umpisa gin patuman na gani kon basihan tampit sa subong adlaw Setyembre 8 ang kalayugon sa tubtob Setyembre 30. Porti ang yesterday nga implementasyon buwas kaagahon, buwas aga gini batsagan. Kamanti kay na malanggin plaster. Kay na malanggin plaster mga kaaksyon. Ang executive order ni Mayor Bing Leonardia. Suliton ko lang ha. Sa ato sa monitor na sa bayan sang radyo. Ara na nagbalik na kita. Salamat sa ato sa mahal nga makaako. Suliton ko lang maka-aksyon. Ang atong sarigin palayag, samtang way pa kita naga-on air sa radio set. Pero ara kita on air kabation kaina sa Facebook Live. Ang Aksyon Radio Bacolod sa liwat nagapangayo gid sa nga dispensa sa inyo. Ay kaina sang kaagahon nag-off air kami. Way mabatian tanan nga programa palatuntunan pati pasayod sa inyo sa nga radio set. Kaya mayara lang kita sang gin kayo dito sa bayan transmitter. Pero subong, thank you, kag thank you. Subong mabatian na kita sa bahin sa FB page sa Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian naman kita balik sa radio set. 684 sa lilisuan sang inyo sa nga radio. Digital mano kon lubag-lubag. Lubag-lubag. Liso-liso. Ang lubag niya lain na. Liso-liso lang ha. Or idog-idog. Naman ang dial sang radyo mo.
Ikon digital ti tumok. Balikan ta mag-aksyon ano to nato sa nga pag-plastar, pag-amuno sa ding executive order. Executive order gidpirmahan ni Mayor Bing Linardia maning balasihan sa implementasyon sang MECQ sa Bacolod. Mga importante nga nasaan mga kaaksyon sa bando sang alkalde ang pamangkot sang kalabanan gid pwede gihapon magamit ang home quarantine pass. Ang sabat yes na yes ara gihapon. Ipatuman sa gihapon ang ginatawag nga ad even scheme sa paggamit sang home quarantine pass. Umpisa September 6 niya mo ginapadagtagin isyo ang home quarantine pass. Mayara ko home quarantine pass kundi mayara sa likod na pwede ka makasulat sang miyembro sa pamilya mo. Pero isa lang pwede makagamit. Sa likod isa lang pwede makagwa. No, ang sa likod pwede ka makasulat dira sa ngalan sang miyembro sa pamilya mo or ginatugutan mo nga magamit sa imo sa nga home quarantine pass. Pero sabi ikaw ya way laktan, ikaw bing main dira nga holder, ikaw ya sa tubang ginangalan mo arada. Sa likod mga kaaksyon, may isa, dua, or tatlo na naabala mo. Nga pwede ka man masulat nga landa, sang pwede nga makahula makagamit sang quarantine pass mo. Di kung ikaw bing main holder, ikaw nga holder, way kalaktan, pwede na mahulam sang atong nasulat mo sa likod ng ngalan. Pero maiba niya nga home quarantine pass, butangan ikis. Anong bot sa lingon na? Nasaad ba na bla nga pwede butangan ikis likod? Ang bot sa lingon isa lang na bot sa lingon sa nga butangan ikis, bot sa lingon, di ka mo pagpasugot nga sa sulatan sa likod na? Anong purpose na karon? Anong pulos yan nga ginbutangan na da blank para nga hindi ba na pwede makagwa ang dua, kundi isa lang ay duwas labi. Hindi gid pwede. Dapat isa lang ang makagwa, ang makahulam amo na dang sa likod nga isulat sa ngalan. Di ko na pag-mention ang barangay ni Makaksyon. Dason lang kay nang kuton ta nga ato sa pila ka mga opisyal kung pwede ni. Ano pa ganda saan Makaksyon sa bahin sa nga home sending executive order angot sa MECQ. Iga-regulate sanksyonan ang pagsunod sa mga authorized person outside residence sa natawag na apor. Kundi may mga apor kita nga ato sa iban nga lugar, guwa sang Bacolod, nga masulod na rin sa Bacolod, iga-regulate, depende na makaaksyon. O sa pag-comply mo sa gina-require sa kato sa nga syudad, di po sa lang kung mo apor ka, sige na makasulod ka na sa Bacolod. Suspendido ang public transportation. Muna yung pinakamasubok gid. Why biyahe di pasahero nga salakyan? POJ, taxi, why? Hindi ba makasulod dari ang mga bus? Di blang series, di makasulod. Public transportation ng series eh. Anong matabo? Dugay-dugay bla. Kantuantang series biyahe. Kay sige yung biyahe series boss. MECQ sa Bacolod. Ang public transportation sa Bacolod suspendido. Simple lang eh. Ang series sa Starang sa Bago. Ang series sa Starang sa Talisay. Di bla? Amo lang na. Amo na magsige biyahing series. Sa bagay kon ang series maguntat man kayari lang sa Bacolod diya. Ay implementation sa ring MECQ ni ho. Sa iban niya, why man, pwede man niya makabiyahe itong public transportation. Sa iban ha, mayara man niya magwa sang EO ang ila sa ring local chief executive. Kaya ginabalian ba ang public transportation? Di man tara na. Kundi suspendido public transportation, magluwas lamang makaaksyon sa ginatawag commissioned shuttle services. Siyempre, may mga service na gina-hire ang mga importante nga mga galawion. Labi na gid ang mga empleyado nga nagatrabaho. Industriya ang ginatugutan nga industriya kon establishmento.
Ano pagid, ginadumilian nga mag-operate, magbukas ang mga negosyo nga yara sa Category 3 kag 4. Ang sa listahan sa DTI nga hindi pwede mag-operate sa tiyon sang MECQ. I-check nyo ang Facebook page sa Action Radio kay ara na no na saan maka-action ara na kabugusan nga kaundan sang EO sang ato sa alkalde. Ano pagid bukas ang mga non-leisure businesses sa mga malls kag commercial centers pero 50% lamang ang capacity. May limitasyon. Ari pagid sirado gyapon ang Libertad, Burgos kag Central Market sa kada Domingo lang. Kay disinfection nga schedule na ang Domingo. Pwede ang individual outdoor exercise pareho sang walking, 1-to-1 jogging, running. Way labot ang mga snatcher. Ang mga snatcher garading man mo. Kag biking. Pero dapat may dala ka mong home quarantine pass. Maglabay ka mo sa checkpoint o sa saon mangyapon mo. Abi nyo irasyon nyo lang ang ining jogging kag biking kag running para makagawa ka mo. Dapat may HQP man ka mo. Kag dapat magsantong HQP nyo sa ad event scheme. Kaya mo na Lunes, Miyerkules, Biyernes. Ibala mo na sang ad ting event naman TTHS. Ano bagid ginapangabay ang mga ginatugutan nga negosyo nga mag-operate tub 12 oras lang. So may limit ang operation sa negosyo Pero sabi nagbukas ka na alas 9 sang gabi. O kung alas 9 sang aga, hasta ka lang alas 9 sang gabi. O kung nabukas ka alas 7 sang aga, tub ka lang alas 7 sang gabi. Kung galing kay Bantin, di ba negoro mamonitor kung alas ano oras nagbukas sa negosyo. Ang kalabanan ni manira po ni alas 9 goro kabati ang curfew las 10 mo. Labi nagid kung pigaw-pigaw binta mo. Ginatugutan ang 5 ka mga tao sa mga pagtililipon pareho sang religious activity. Di mag-prayer ka mo be, dapat 5 lang katao. Ang repatriation sa mga LSI suspendido, dapat gid lang. Ay grabe na di kadaan domestic cases na tundugakan pagid sang LSI. Number 1 na di kadabuon sa mga domestic cases diri sa Negros Occidental. Ang delivery kag take out lamang amo ning tugutan para sa mga restaurant. Subot sa lingon why dine in. No? Pa-deliver ka mo. Tiba-tiba naman ang kabutor no? Muna silang sakos bon. Kung bakas ka lang, man na kilala kung bakas-bakas mo. Sus, porteng yasari adlaw. No? So, delivery kag take out lamang sa mga restaurants. Why sang dine-in? Gabaha pa lamang ko tanon dari ho kung ano yang sa series. Ang sa series, sige biyahe. Sige biyahe boss ang series sa palibot sang Negros Occidental. Pero mo tong Monoco, hindi sila kasunod sa sunod sa Bacolod. Hindi kasunod sa Bacolod kay suspendido dari ang public transportation. Ang hambal ni Valacar Transit Incorporated, the Media Relation Officer, Akon Office, Officer Jade Sibalios, ang balyati, syudad sa Bacolod malangya, ang napaidalom sa MECQ. Wamen niya sang suspension sa public transportation sa iban nga banwa kag syudad. Ang mga bus units sang Valacar Transit Incorporated amo ning matabo buwaso nagakuha kag papanaog sang pasahero sila sang pasahero sa atubang sang La Costa Brava kung dira sa norte no Northern Negros halid ba sa Northern Negros dira na sa Lakotob sa La Costa Brava sa norte nga bahin na siya di mga pasahero mag-aksyon budlay ni kay pagpanaog nila daw ay sila sa sakyan nga di pasahe. Di babalon yung employer nyo
dapat pasugat ka mo sang service. No, alang-alang man ay nga lakton mo lang naog ko na sa Metalisay, imo sa ding gina-dutyhan dito sa Punta Taytay. Anon mo na lakton. Ang sabahin naman sang Sur, Southern Negros. Tubtob lamang ang sire sa kilometrahe 11 dira sa Barangay Talok, Syudad Sambago. Dira lang sila makaaksyon. Dira sila mapapanaog, dira man pwede makasakay. Ang halin diri sa Bacolod kag magwa sa iban nga banwa kag syudad. May istrikto gyapon hang health protocols kay patuman sa bahin sang sulod sang sire sa mga pasahero. Regular gyapon ang schedule sang biyahe. Waay sang pagbag-o sa plitihan mo nang medyo mayo lang pamatian da. Kaya kung pasakaan mo pa ng plitin, hindi lang guro kurisong sang nawong ni. Ang makita naton sa nawong sa mga pasahero, asi kung ang kurisong may dalaga kuriit, amo ng plastada, buwas nga adlaw mag-aksyon para nga may ulo ideya lang ato sa nga mga tagpalamati sa mga bag-o lamang nakabukas sa ila sa nga radio set. Ari na kita, mapatian na kita, hindi lamang sa FB page, FB Live, sa Aksyon Radio, kundi balik kita mapatian man sa radio set. Sa inyo sa nga radio component man, o kung anong asahi sang palamatian ninyo dara. Nakikinig si kaso lang, dito sabay sa ato sa nga transmitter. Aga pa boss, tuto ka mo diri sa Aksyon Radio Bacolod, kaya temprano pa, sa kagahon pa lamang. Mabatian na kung anong matuntuon nga senaryo sang surat sa Bacolod sa saring una nga adlaw sang MECQ implementation sa syudad sa Bacolod. Man kagabi maka-aksyon, duwa ba lang ka lugar ang ginlawag ni Presidente Rodrigo Duterte mo na dapat ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine umpisa September 8. Isa sa duwa mo ng sunod sa Bacolod. Damo sa nagkakibot, damo gid sang tumaas ang kilay. 3 minutos na nakaligas sa tag ng alas sa Jess Action Radio Philippine Standard Time. Curfew na, curfew na! Amat-amat na kamo. Dapat subong ara na kamo sino sinitag sa tag sa kamanga balayo kon puluyan. Mga ingaw na ang patrol sa ato sa mga otoridad base balabayan kamo na sa kilisan dalan. Imbis sa balay ang inyo sa ditulugan, basi konpresuhan. Sa saring bahin, hibalaon tanan anong observation report sa ato saring patrol, paglibot-libot nila dari sa syudad sang Bacolod. Aksyon Night Patrol Field Reports. With the action na Jan Diaz sa aksyon na Nixon Tahom. Aksyon Jan, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, aksyon man, ang gabi sa totoran nga mga ka-aksyon ng patokran sa Giapo, balay nga gabi, yung sa pinaman ka mga dalanon sa paribot sa sunad sa Bacolod. Nagulan, aksyon man, sa nga gabi, mabulubog na, aton panyempo, no, sa Bacolod, dogin, dogin bulublusingan, ang balado ma-MECQ yung Bacolod, abi kay bubuan, tanay, para magbulubog na mga ulos ng tao. Correct. Kaya so, kainit-init kidaan ng ulos sa buong tao. Ay, why kwan? Why budget ang kalabanan? Why, uti para sunod ito daan, ano sa buong utso? Ate ang budget ya 30 ka 15 na ya, kaya mo ng sildo? Gani? Iban, why pa man ka pang grocery, kaya tingog na mo, masibos-ubos naman eh. Wala, Indri, kung wala ka pa magkalbugas, ang iban, malari may preparasyon sila balay, pero wala bugas sila balay, aksyon mati, dulo disgrasya, no? Lantaw lang sa ikon, no? Pwede sila kalantaw, likod sila sa nga balay, basi kung may gitanom sila kabuti na, pwede na makali. Ate, basi pa lang kung may kamuti dito karon, daon, grabe, nga pwede nila maulutan-utan, nga rada sila karon mga lugbati, dati makapiantiyan pa man no? Kung may kamuti, dala sa may ilagagin pang tanom, may bilhin dala, pwede man, kahit para may makaon-kaon sila, pero kung wala lagid, kaya mo ginapagwa nga undang kita na yun. Wala mo may mumong kung wala ka na bilhin karon yati, disgrasya, wala ka may magamit action mar, no? Anyway, karon man nga gabi, ang amon ring ginhimosang patrol, nagbisita kami no sa pinakamalugal diri sa palibot man sa sulod sa Bacolod. Ginsak nato ang pinakauling nga sitwasyon action mar.
Ato na to rin naton boundary, no? Di ba boundary to boundary? Amo na matahubas kadlaw, especially kung public utility vehicle ang paghambalan. Supposedly, ang boundary sang Balacan Transit Incorporated, according kay Ma'am Jade Ceballos, ang VTI, ang Individual Relations Officer, doon abot sa may, ano ba, La Costa Brava, no? La Costa Brava, Action Mar. Sa Talisay na sa area? Talisay? Yes, Talisay ang area, no? Oo. Sa may Honda ni Dampi, dahil ito dapat ang astalang ayning bus, no? Sang Action Mar. Action Mar, no? Doon na asta sa may atubang sa Honda, dahil na dampi ang ila, balang pundo, di sila mapundo, dahil sila mapasaka pasero, dahil man sila mapapanaog sang pasero, Action Marlon. So, hindi sila pwedeng nga kalapaw o kon kasulod abis sa may border sa Bacolod, kahit suspended, ininglatong naton nga public transportation. Kung gamo ka pamangkot na damo gariak, nga ang series ka biyahe, ang public utility vehicle o kon mga jeepney wala. Simple lang, hindi man niya magbiyahe ang series sa sulod sa Bacolod. Ang biyahe sa series niya sa gwa sa Bacolod. Amo nang allowed. So meaning, kung sa gwa ka sa Bacolod ya, sige mo na biyahe, guro ka motor, kasi kita biyahe ka jeep sa inyong lugar. Pero kung direct sa Bacolod ya, ti wala gina biyahe, amo na nga border to border ang kakatabo, no? Galang kita sa may border Action Mar, lapit sa Bacolod, kag Talisay ang ining series bus. According to kay Ma'am Jade Ceballos, ang ginanamig na Action Mar nga regular nga biyahe, amo ng pinakauli nga updated nga schedule sa biyahe. Kaya kabalo kami mga updated, namon kung sa doya kada pila ka mga minutos may biyahe, gin-re-update ina sa VTI previous months pagbalik sa biyahe, abe. Kaya ti maperde man sila kung kada mga minuto, pila ka mga minutos ang span, mabalik ila biyahe, kaya ti wala masyado mga pasero sa dalan. So, muna sang matabo drama kakson. Border to border. Kaya pa man, kung sa kalabanan, ano na imuon nila, kung mababakot sila, kaya sila public utility vehicle, ti man nakaplakat, sila laktong ginila Action Mar from border pakadto sa ilang kalabtuan unless may masugat sa ila sa may border mismo, no? Amo na reaksyon na dyan muna ko kaina, kung nag-aobra sila, dali sa Bacolod, dapat pabalon nilang ila sa ring boss, ma'am, or employer, kay huya man nagurong ila sa ring kung hindi mag-provide sang service or salakyan, kapoy man nga maghalas laklakat, ya kalayos na. Amo nang dapat nila mo i-inform ginila Action Mar ang ilaman mismong employer nga diri lang sila staff, diri lang sila kutob. Hindi sila pwede kalampuas ang bus. So kinakag wala labot sila, wala man jeepney. Ikaduwa, dapat inform nila nga ma-duty sila para mapangitaan paagi sa ila employer nga masugat sila kung hindi sila maayawan kay nalig na pagaboto nila sila ginatrabahuan, why naging sila persa kay tuma, naging sila kakapoy Action Mar, no? Ati dapat gina nila i-inform, ipabalo kung baga nila sa ilaman tagsag ka mga employer ang status nila Action Mar, no? Ari kami actually sa Tubang, diri sa Tubang sa La Costa Bravo, diri sa may siyudad sang Talisay ng area, no? Ang information naton supposedly karon gid sa aga na masugod kag kun i-check naton diri ang lugar, hindi gid man amo sinakalapad abi Action Mar, no? So ang sitwasyon diri matabo na sa kilid lang sila sa dalan, ma-standby din na ang mga bus, and then diri sila magpapasero, diri man sila mapapanaog ka pasero. So most of the time or most likely ang sitwasyon gid sini diri is ang other lanes ang dalan, kung mo 3 lanes ni siya, is magamit gid nila, ma-occupy nila, no? Gin-check na namon kay tigin pa assign kita dito ang gabi ka ng taon ng sitwasyon sa area kung may mga bus na naka-standby, pero in so far wala pa diri may naka-standby Action Mar diri sa may La Costa Brava. So most likely mahimo dito sa may kilometrahe 11 sa barangay Talok, wala man sang biyahe. Ang problema lagi nito Action Mar kung mabiyahe ka pa Bacolod for health purposes. Kag wala ka kilala diri sa Bacolod na masakyan mo bala sang jeep, no? Kaya rado masakyan mo para makadto ka sa kalatuan mo gid mismo kay budlay man sa inyong part, no? Hopefully may adjustments, no, in the future ngay mo on ang aton nga mga otoridad kay para masakto man kag hindi man
tamaan ang aton nga publiko aksyon man. Ako akson dyan, ginalantaw ko na kung anong senaryo, buwas. Mabaha gining pasahero daw nga maghinulat daw. Yes, amo most likely matabuhi kay amakol mo na alin diri nga daan sa point nila kung sa din sila manaog, lakton nila. Tiyang pasahero na maginutok kinakag hindi nila lakson malapit ang ilang lakton. Layo nila lakton nila ya. Mga pila pa ni kilometros, mga almost 500 meters siguro na lakto nila pakadto sa border. Ikaduwa, pilagid bala ang pila kabilog ang mabukas buwas nga mga talatapan kang negosyo sa Bacolod. Tinakadepende man nila, no? Kaya mo man nakadamuon sa may empleyado nga may magsulod. Tapos enough bala ang mga service vehicle nila, maginutok ini buwas expected gina kahit open yang ano mo ang line deduction mo hindi pareho ang province sila inang status syado kataas ang sudad sang Bacolod do si Kwawi gid la ang sitwasyon nga hindi bala magbalanse kumbaga do wala na gano'n nagsanto no ti kabudlay mag-adjust kun nalin ikaw sa gwa sa Bacolod pasulod ka diri sa Bacolod o alin ka sa Bacolod magwa ka naman makadto sa ibang nga lugar action mar no. May pa-action dyan mabalaan no nga what if ay kon may ara yasang tawo nga may salakyan sa nga private dason may qualified ang home quarantine pass ya matanyag sa libre nga sakay sa mga nagahulat nga pasahero. Ang katang lang, kung private vehicle ka, dapat nagasunod ka sa pinakamapagsulundan ng LTFRB. Okay. Ito panao, gabi nila. Kung nanday mo, pila lang ang capacity, anong dapat ang sang feature sa sulod sa salakyan, ma-install ka division dara o kung transparent nga divider niyo sa sulod para ma-maximize o ano. So wala pag in-update, kay kamaluga kung magdinamo-damo, boss. For example, may ara da karon mag-volunteer, maginutok bla basid bla magsakay sa mga voluntaryo nga mga salakyan. Kag makayular na ginatawag nga social distancing, ina-disgrasya gid boss action mar, no? So fully maplastar kay kasi kwawi gid buksan mong iban nga negosyo tapos hindi ka magpabiyahe. Ang jeep do hindi santo kag do hindi balanse, no? So muna nga dapat bantayan sa mga aksyon. Ito nga pamatihan na una si Ma'am Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sa Balacan Transit Incorporated. Tomorrow, no, regarding sa NBCQ, executive order nga gipagwa diri sa aton na mayor sa Bacolod City, kami mapatigayon kami sa biyahe outside sa Bacolod. Okay. So diri sa southern part sa Negros, ang amon mga units dira na station sa boundary sang Bacolod kag Bago City, dira sa may kilometrahe 11. Okay. While diri sa northern part sang Negros, diri kami ma-station sa may Honda, dira sa may Costa Brava pala. Dira na ma-station ang tanan namon ng mga units. Okay, sa kilid sang dalan lang, ma'am. Yes, oo. Ma'am, so meaning, dra nyo lang man, da ka makuha pasahero, dra man sila manaog. Yeah, dra ang amon nga pick-up point, dra man ang amon nga drop-off point. Okay, so meaning, ma'am, pero di same ng Japon nga protocol ang i-apply. Yes, stricto kita sa gihapon, no? So no face mask, no face shield, no right, siya nga policy. Kanti ang social distancing gihapon sa sulod sang bus no ginapatigayon, strictly ginapatigayon ginanamon. Okay. Ma'am, kulang taon natin despite some policy sa Bacolod, sa MECQ, ano ma'am, inyo lang nga comply sa inyong service or responsibility bilang public transport, ma'am, no? Nga gabiyahe ka mo Japon outside. Isa pa na siya, no? Kahit considering balang ang bilog na province siya, hindi man niya MECQ ya. So, ang Bacolod man lang. So, wala asang rason nga mag-contact kami sa biyahe. So, meaning, ang imo mga reminders sa riding public, especially for outside Bacolod, continue lang yan. So, may saligan sila nga may series bus nga mabiyahe. Yes, tomorrow may ara kami ipatigayon until na ma-lift ang MSCQ diri sa Bacolod. So amo lang na siya may kabuglayan para sa part nila pero sundot na kay para man sa kaiwan tatanan ang ginapatigayon. Kami gaupod mo kami sa programa ni Mayor Bing, no. So amo lang sa amon nga part man tungod hindi man niya napaidalom sa MSCQ ang bilog nga probinsya sa Negros Occidental. So magbiyahe kami niya. Ma'am, tumalabatian si Ma'am Jade Ceballos, ang Media Relations Officer
sa nga Valcar Transit Incorporated. Iya konfirmasyon nga buwas may public utility vehicle or public utility bus nga mga biyahe. Ang problema lang kay border to border lang gid Action Mar ang ila naman nga limitation na kung din sila sa drop off kag sa pick up point nila Action Marlon. So buwas na bantay na naton ang sitwasyon. May angot naman Action Mar sa locally stranded individual. According to kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jensen Benamin, naguntat naman hindi naman pwede kabiyahe ang mga LSI. Pero may nakaingagaw karon nga adlaw. Actually may nakabot 41 no ka mga locally stranded individual, mga returning Filipinos, kag of course alin sa ibang mga lugar abi sa Manila, nagpauloy diri sa Mahiya sunod sa Bacol ka probinsya sa Negros Occidental, nagabot mga pasado la 5 siningapon sakay sa roll-on roll-off vessel Briblea Katogo Action Mar. Pero according rin kay Sir Benamin, kay take base sa resolution number 69 sa National Interagency Task Force, suspendido naman, may moratorium naman ang pagbiyahe sa mga LSI. Hindi naman sila kabiyahe Action Mar, but silingon untat na naman kag wala hindi naman kita makabaton ang sunod sa makordong ugigintay daw ni sa MACQ. Yari si Sir Benamin sa konfirmasyon. Mga alas 5 siguro, sado? Okay. Pero amo gito nga number 41 gid. Yes, sir. Yes, sir. Oo. So, Yan to salit to sa tugo na, na record. text. Okay. Oo. Sir, bali ano na sila LSI na sila? Yes, sir. LSI, ROF, Samo man. That time, na nag-depart sila, lifted naman ng moratorium mo. But sa subong, medyo may, may mga bagong mga information ng resolution number 69 kung nabasa mo. King approach sa National Task Force ang request ng Region 6. Oo. Suspended na yung LSI. Possible. The whole Region 6, I don't know kung what outcome, wala pa man na operational guidelines. And then, siguro, we'll see kung may operational guidelines ang regional task force natin. Okay. Sir, di ba last time tani okay na tani nga makabiyahe from Bacolod to Iloilo ang LSI, no, di ba la? Yes, sir, Katie. Ang moratorium ni Governor is until September 7, di ba? So, na-lifted siya yesterday. Oo. But then again, may resolution ng National Task Force, resolution number 69 dated 7 September. Okay. That's It states there na LSI from Region 6, Lanao del Norte, and patong probinsya. Action malabatian ang clarification diri ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jensen Benamin. Amo nang pila ka mga biso magkangtanan sa biyahe, no, insofar diri sa Bacolod dali kami sa area na sang Lacson, approaching Burgos Lacson, ligwal masandalan may mga pribado nga salakyan pero klamanan sa diri frontliners sa katrabaho sa may ospital Action Mar. Kita naton karon nga gabi may mga uniform nga mga personnel o kunabi nga mga employee nga nag-aaral sa kilit sandali nagulat sa ilabang tagsa ka mga service, papolisi naman tagsa ka mga lugar. Ang mga balita karon madayan sa atong pagbalik report mga ka-action, pero sa totalan nga mga ka-action tandaan nga isa sa marason siyang pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga paguyang ko ng pagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas sa may dagko nga papel sa pagbabasa sa aton immune function. Ang dapat imon simple lamang mga ka-action sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports.
Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa first batch sa nga to sa monitor sa live stream si D-Dane Jonah malabo gid na guro action namar nga Christmas gathering celebrate like Christmas party. Ang maskara anay kung kung madayon or hindi ang maskara daw ka daw klayo guro nga madayon na maskara dason October na no amo nang masubo-subo. Okay. Si Boy Bolivar, mayong gabi sir. Arama si Nini Albasin, Kalawan, mayong gabi. Si Junilo Alfonso, Junilo Alfonso dara sa San Roque Tangob. Corey Vidaha, good evening, watching from Kuwait. Si Kenneth Valencia, good Eve Action Idol, paurok-urok lang ko di. Salamat. Kay si EJ Kimi Shedrach Chokwudi. Ang pagtitiwala kay Mrs. Mariana Carolina, isa sa ni siya, mensahe, no? Message sa Kalawi Galing, no? Na salamat sa mensahe, Ma'am EJ Kimi, no? Lipod lang ato sa niyang kwada nga message para ma-acknowledge sa tanan. Salamat gid. Si Jen Oasis sir, good evening Axon Marlon, monitor always. Balne Junilo Alfonso, Gabaritor de Simo Alfonso family, San Roque Tagob, Samuel Domo, Ibat, Delia, Berto, Aiza, Bibi, Kagkapid, keep safe. Salamat kid sa Alfonso family. Di Mabildo, Parahilio, Paharilio, Maria Socorro, good eve. Sir Philip Alonsagay, no? Nag-message na ligal si Sir Philip sa kodo, way ko diyon magwana. Kita bla. Thank you. Sally Condes, good evening. Wala gid series buwas mabiyahe. May biyahe inday Sally Condes pero hindi kasulod sa Bacolod, no? Outside Bacolod may biyahe ang series. Pero hasta lang dira sa Talokbago kag diri sa Northern hasta man dira sa may La Costa Brava sa Talisay. Hindi sila kasulod sa Bacolod. Brandon Chan, open mga industrial buwas. Kita ko di check lang Brandon sa mo sa ding FB page arada no kay ang ginlawag ko kinamang importante to nga nasaad no may mga nakalinya to nga mga establishment nga pwede mabukas kag hindi pwede magbukas. Sa likonde sa diin lang hasta ang series Action Mar nalawag ko na okay. Di Mabildo Paharilyo sige biyahe pero pag-abot sa Bacolod wakaton kagid sigurado amo na sa matabo. Halin sa Lacarlota na Action Marlon. Halin ni Sally Condes. Okay. Don de Blanca, Araman, JR Pitalyar, Punta Taytay, may biyahe bus. Punta Taytay. Basta dari sa Bacolod, public transportation, suspended tara na. Tricycad, e-bike, tricycle, basta di pasahe, hindi pwede ka biyahe umpisa bus. Rald J. Pongsan, good evening, Action Marlon, may liquor ban. Ang liquor ban pwede makabakal kag pwede makabaligya. Umpisa lang alas 12 ang odto, 12 noon tubtob alas 6 sa gabi. Amo na sa ang time kag magbakal ka dalo mo sa imo sa balay private dito ka kainom. No, hindi ka pwede makainom sa public. Okay, hindi ka pwede makainom sa ginbaklan mo da kag magpungko kada sa kitaogos public di pwede. Dodi mayong hapon Dode Blanca. George Gargarisiran, biskan din halin basta sa barangay Talok Langgid hasta ang series Miga. O marasa, misis siya. Budix, Silita, signal nyo fading out naman Pigawang Power. Sige na adjust pa, no? Kaya bagulot nakabalik, no? Halin sa ato sa di pagkayos transmitter. Michael Soyo, Daxon Marlon, good evening. Ang essential mabiyahe na buwas. Ayan, basta essential. No, mga essential services hindi na pwede nga mahamper, hindi pwede na balabagan. Sige na kay importante mga kinahanglan eh. Roth D. Kozawa, good evening, Action Marlon. Monitor lang ko di palihog lang tamyaw sa mga Diaz family sa Aeroreco Subdivision. Liberty Benitin Ubaldo, good evening, Action Marlon. Monitor lang kami sa East Home 4 Mansilingan. Okay. Jocelyn Libon Dispo, good evening. Michael Ornelio, good evening, Action Radio. Salamat. Raydan Velasco, Action Marlon, good PM. Keep safe lang da everyone. Jor Barbon, Lunggakit. Hasta lang gani kamo sa tunga sang dagat kay hindi kamo pwede kasulod sa Bacolod. Pilitay gidyahaw. Awa man ang misis siya.
Jasper Coriana, good PM, please check barangay. May napatay ko sa COVID. Asap. Check tari ha, ang lugar. Almaladag, may gabi Action Marlon, salamat. Lerny, Lunggakit, Amayna. Okay, diri sila ka-communicate, salamat kita. Wendy Summer, temprano pa, Lailakad, buwas ba? Bao. Veronica Santillan, Manukan, mayong gabi Action Marlon. Judith Calves, Pamposa, good evening. Melody Bernas, good evening Action Radio, keep safe. Wendy Summer, hambalya la chansa bakasyon naman tadi. George Gargarsiran, Loeman linakat ba? Sakto tapos MECQ ga rebenta na ang varicose nila. Bali George. Si Hor Barbon Lunggakit. Okay. Emer Ann Araman, Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. God bless. Apple Lang, good evening. Lerny Lunggakit, okay, salamat. Si Jortel Humayaw. Action Mar, parti sa SAP nga nadula ang alan sa mga nagpa-online san o panghatag. Nadula ang alan. Kasi may problema na, no? Kung nadula ang alan. Roselyn Tanalgo Felizardo Canyosa. May tagtaganan nagligag adlaw na online na to, no? 11,000 beneficiaries dari sa Bacolod. Sir watching from Barangay May Tubig, greet ko lang family Felizardo, salamat sa Jeffrey Villasor. Action Marlon, ang mga dipasay sa sulod sa Bacolod may biyahe buwas, wala. Taran nga public transportation, waay sang biyahe. No, waay biyahe. Si Lordy Lunggakit, okay. Si Marie Luis, gabaritor dara si LA sa Tangob. Teresa Oliveros, good evening. Rami Miliana, kay Toto Rami, gabaritor, Rami Miliana, salamat. Liza Liboon, good evening. Watching from Alcobar, KSA. Si Angel Rico Perto, summer watching at Woodside 1, Alihis. Balikan ta naman ang ibang dugay-dugay. Okay, pabalik kita sa ato sa ring pagpangalagad last 10:28 na Action Radio Philippine Standard Time. Gaulan ang palamangkotanon diri sa aton angot sa MECQ. Basta mo na aliwat talang inasulit, suspendido tanan ng mga public transportation. Waay biyahe sang pampubliko di basahe nga salakyan sa bilog nga Bacolod. Umpisa buwas nga adlaw. Ibalaon tarang detalye sang mga balita na tipon sa ato sa mga action unit reporters. Unahon ta sa bayan sa Northern Negros. Naka-standby na sa piyak kalinya sa action Roger Gutib. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, kamusta? Bayong gabi, please come in. Yes, Action Marlon, may gabi kami. Kamarita. Gikan diri sa siyudad sa Cadiz, Action Marlon, pinakamataas sa buong Action Marlon nga nag-positive diri sa siyudad sa Cadiz sa bayan sa COVID-19. Naka-record ang 15 ka mga nagpositibo. Kag isa diri ka controversial sini sa 15, amoy na 35 anyos nga napatay Action Marlon sang Biyernes. Actually, ang istorya, sinainin niya napatay 35 anyos ng isa kay Gargado, ka residente sa Barangay Mabini, sa siyudad sa Cadiz. Sini siya ang nagpanuel, dobla dito sa
Asinda Chris Jones sa Barangay Jerusalem sadtong Martes kay may asinda sila tipan manito kag nag-inom-inom pero sang ulihin naging kastigo ni siya sang isa ka 60 anyos nga suspect sunod sa report pagpangimon ang rason kung nga kastigo siya. Uy. So kastigo Martes, pagkastigo siya Martes, and then duwa kadlaw dala-dala ya bisang Huwebes to lain matyagya nagpadulong sa Cadiz City Emergency Clinic kay man nag-bleeding siya mo. Ang pag-abot sa Cadiz City Emergency Clinic, gin-transfer siya sa Cadiz District Hospital. So, sa ngaran na siya sa Cadiz District Hospital, Biyernes, swab test siya kay man nag-bleeding siya kunomot kung anong rason, di pa may explicar ni Way pa nato makuha din ang explanation si kay Dr. Maria Victoria Ibanez. Pero gin-swab test siya sa Biyernes. Pag swab test ng Biyernes nga adlaw sa gabi at si Marlon napatay siya. Uy. So, iling 35 anyos, actually, nakahaya na siya isa kadlaw. Kaya isang napatay sa Biyernes. Gin katuan dito sa isa dari ka punerarya kay nagtawag man sa ila kaya pagkatapos sinati hindi man siya COVID suspect. Ang mga nagakwat gani siya to si Marlon sa Cadiz District Hospital ay magkaka-PPA kay manti duwan na nakaparte ang Cadiz District Hospital mo isa na daw naka-PPA na ta kasi mga COVID patient na mga mild nga mga hindi severe nga mga COVID patient. So ang isa naman na dati mga normal ang mga balatian pero ang ilan na yan mga guantes na nakon na face mask so wala agi sila naka-PPA nga sila nga daw kompleto kinabi. So maning nagdala sila kasi no pa sa report sa Trabaton bukas pa ang zipper balasang body bag nga naputos sinis ang bangkay. Sa gidala dito sa morgue. So ginkuha dito ya sang mga katapo man isang isa ka punerarya Tagin dala dire kay mate gin imbalsamar. Di pag imbalsamar sinak si Marlon sadtong Sabado sa aga gikuha nila imbalsamar sila kay ako sa bangkay patulo. Gin tapos sila pag imbalsamar Lunes gin deliver nila dito kahapon. So pag deliver lang sa balay ginhaya gin Pulawan. Pagkatapos sila nag-abot ang swab test. Kagabi, kung nagitawgan, abi ang City Office, direksyon sa Cadiz nga positive ini Action Marlon. Sang ginkuhaan sa Action Roger sang swab, buhi pa ya? Adi buhi pa ya, buhi pa ya, rapat sa hospital, buhi pa. Bernes ay in swab, pagka gabi, patay siya. Ginkuhaan sa swab, bangod naglain matsyag ya, resulta sang pagkastigo sa iya. Okay, pala yung death certificate sini kuan mo inang external hemorrhage ba. So tungod sa pagkatiko sa iya. So tungod nga mo man ang baton tang report ito ay gina-text sa doktora pero sila nga ara ko nung tanan nga report sa Bilis Cadiz ug yung Cadiz noon sila nga stressful day kuno subong sa iya para sa iya. Tag nag-good night na siya sa aton. So, daw, kita makakuagin na bigyan ng interview nga. Anong raso nga swab test kita bini? Okay, mantiging kastigo siya Martes, ang hapon. So, gindala-dala yan itong mga palanakit sa kalawatan niya, bro. And then, tapos siya natin, Huwebes, sa gabi, nagdala siya Cadiz City Emergency Clinic, transfer sa Cadiz District Hospital. Pagka-Biyernes, swab test siya. And then, pagka-Biyernes ang gabi, hapon, at magsirom-sirom na patay siya. Gipabalo man ni Action Roger ang pamilya niya, gin-swab sa? Ang pamilya, gani, nag-aambal mo ito gani, wala sa service pamilya, pero sa report niya ito na Baton Blambase, na pamangkot, naman ni Camilo ka, ang punerarya, simula, down Action Marlon mo. Ang mga involver lang mga sekretarya, sulod, wala lagi pagkuha. Kahit buwan schedule mas sila swab test. Ang sa punerarya na, di sa sila, ang bata, ang istorya ko no, nila, nagambal man niya, way magkakabalo nga swab test na si tatay. Sabi lang ko nga asawa, sinisang napatay, ato ini Marlon sa Metro Manila.
siya yari di kag officer pan siya inang asyenda in charge bla or overseer sa asyenda. Kag may ato dito nga parte sa asyenda sa iyang amo ati panon dito sa Barangay Jerusalem pero taga Barangay Mabini gini siya. So tungod siya nagtawag kay ina si Dr. Maria Victoria Evangelis kay Kapitan Rosbel Villarin sa Barangay Mabini nga ina siya nga napatay nga ginahayaan dira nga ginapulawan COVID patient positive. Sus, So kadelikado. nga tabo kay ina sa interview naton siya kay Barangay Kapitan Rosbel Villarin. Yari nga po dyan sa ina mga around 12 o'clock ako ma-receive ka call from halong kay Doktora. Ibanis nga may ara positive sa Malini. Kag mo to ang napatay sa ligid nga business last Friday. Oo. Tapos pwede din na upatay i-siyempre tapos ang result para na yung forward nakasabi sa ila. Isiling ko ba't wala man sang kuhan sa bilis ko rin o ano na may isiling ko rin mo sa bukid o kampung ng Milabrasan. Oo. So, simulikat sa lakyan o ay na tulod sa napatay. Okay. Ito delikado naman sa buong hospital. Ito damo ang kapatid. So, first ito. Ito ako mantugan na during the time at tumanto sa may babagawin nga porsyon mo. Kasi tututok ko pangakon din pang dihet lang mo isang isa kabalay sa iyong quarantine ng maabot ni halin sa Iloilo. Kung mas qualified ang atong balay. Kaya nung ginatapatay lahat sa pakitan ko. Ang pamilya do hindi nila magpati do nga sila mo nakiti ang rason nila ang matatay do gin kastigo balbla do mo nang kinamatyan isiling sige lang balik na lang kamo kanyaga rin tapos kanyaga balik konda maitid ko hindi ma-dikar sa ila so mga 1/3 pag-iway ko balik kami ito sa area sa yun isikara namon sila muna dia ara ang result hindi yan pinalagpat lang mula may result halin sa aton nga health isilin ko sila ang mga upod sila ang nagkalag ko digad ang pinasikat man ang among nga upod tapos kanda sila kung ano ang pinagamayan ng noon. Tapos sa istorya pa to ang asawa sa telepono ato sa Manila. Isilin ko wala yun kami na himo amo lang din ang amo nga mabulig. Paano ni sa malubong dayon kasi amo nang advice ang so kay na Sumarlon gid lubong na dayon. Gid lubong na lang to dayon kay na ang nagdubong apat ka mga membro sang Barangay Health Emergency Response Team o BHERT sang barangay ginayo ni Kapitan nga kung pwede ang punerarya man to nga auto po ni Bringer dulong sa iya amo man ang kapya di may kaya ang punerarya di nagsugot man pero kay nag-disinfect man to ang punerarya ang auto po ni Bringer bilog nga punerarya diri gin disinfect so nalubong gid kay ina pero sunod sa kay Kapitan mga 60 pa lang ka mga tao sobra 60 ka mga tao ang ila sinina trace nga nakapulaw dito. Sa kilingutikap i-swab na kulutan na bali doktora ang anong advice ni doktora. Sila nga nagambal man doktora nga ang close contact mo lang i-swab pero ang mga sobra 60 kaya nagapanawagan pas Kapitan ko sino pagin ang mga nakapulaw dito stricto sila nga i-quarantine gid o i-isolate gid sila nay mentras nga wala pa magabot ang swab test sang direct contact na magbata ang nagbantay dito sa hospital sang buhi pa ini ang pasyente kag amo ato yang i-swab sunod pa sa payag ni Kapitan Rosbel
Villarin sa Barangay Mabini. Oh, ang dako nga palabang ko tanon dari Action Roger diin ni ayhan nakuha yadtong virus. Hindi man na sa close contact wa mas sa miyembro sa pamilya yang nagpositive, di ba? Wala. Oh. No, So posible man base kon atong nagkastigo sa iya. Oh, balikan tayo sa Action Roger ha. Kay grabe ni nga balita di kala kuano ka magkapakulba, magkapahangawa ni, no? Kay kadamo sang tinakastiguhan mo, naglain matiyag, ginswab, may COVID-19. No? Kadamo Action Roger base kon posible ba tong nagkastigo sa iya o nagdala siya sa ospital o sa ospital mismo. Actually, atong nagkastigo daw, way pa naton kay kanima bago na bala, ano to siya, nadala sa contact tracing to siya, kaya mo nagkastigo sa Martes pa to. Ang ginalantaw dali nga posible sa ospital. Ang isa kapag analyze pala nga posible sa ospital na kuha. Kaya pala ang mga hospital personnel dito na nagtawagan isa ni Greense na gambal nga sila nga hindi niya COVID suspect yung kastigo ni. Way magaling na kabalo nga gin swab test kilito. Okay, buto nga nagkanto man to ang punerasya kasi pagkatapos gin sila pagani sa bansang sekretarya sa punerasya nga sila nga pagkabuto sang ila sini nga mga tao, ang ilang mga tao naka-PPE man kuno sila kay magkadto na sa mga ospital magpapatay PPE gina. Pero ang nalaptan nila dito nga nagadala sang patay nga mga personal sang ospital, wala gito kuno naka-PPE, naka-guantes la, naka-face mask. Di mo lang nang ila to, pero ang body bag kuno bukas ang zipper kita nang nawong sa sini nga 35 anyos nga lalaki nga patay sa kastigo pero nagwa nga positive sa COVID-19. Kabay pa nga mga negative lang tanakson na Roger to ang mga naka-close contact yang again swab. Mo gani. Magluwa sila may 14 pagid nga mga nagpositive diri sa syudad sang Cadiz sa Marlon. Anyway, tama na nga tumatulong nga report kaya daw kung si Doktora pa, stressful day para sa ila na sa local IATF ang iling na tabo karon nga pinakataas nga record dire sa syudad ng Cadiz karon nga adlaw ang 15 nga nagpositive kag controversial ini ang 25 anyos enkargado nga ginkastigo pero positive man sa COVID-19. Report ikan sa syudad ng Cadiz na sa balita na sa aksyon ni sa aksyon Roger Gutib naga-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Team Report! Sige, sugpunan tayo maka-aksyon istorya ni dara sa may syudad sang Cadiz angot yapon sa COVID-19. Kadamo sa mga tawo na daw ka pinasahi nga hitabo ni. Sige Last 10:43 sa Ilohan taraman detalye sang report ni Aksyon na Percival Villamor halin sa Northern Negros. Lumpat kita sa bansang Southern Negros sa report ni Aksyon Percival. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Per sa report ng gabi plus kabin. Mayong gabi Aksyon Marlon kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang isa ka persona gindakop sang aton kapulisan sa syudad sang La Carlota pinaagi sa warrant of arrest. Ang operasyon ginapangunahan ini ni Police Colonel Junel B. Guadalupe, Chief of Police upod ang alert team, mga alas 7 sang aga. Gina-aresto ini ang persona Aksyon Marlon nga ginkilala ini sa kay Danilo Chua E. Diloso, 57 anyos, soltero kag pumuluyo sa Hacienda Maria, Barangay Lagranga, La Carlota City. Ginakop ang persona pinaagi sa warrant of arrest sa criminal case number 7562 sa violation sang Section 1 paragraph A, paragraph 1 sang PD 1602. Ang warrant of arrest gin-issue ini kag ginpirmahan ni Honorable Maria Concepcion Rivera, presiding judge sang MTCC La Carlota City. Kag may pitsa naman ini ang warrant of arrest sa sadtong July 4, 2019 Aksyon Marlon kag may bill recommended ang korte para sa iya temporaryo nga kailuwayan nga 6,000 pesos Aksyon Marlon.
karon ining suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpapanaog sang korte batok sa iya. Isa pa gid ka operation against sa illegal gambling action Marlon nga ini pangunahan sa gihapon sang aton na chief of police diri sa syudad sang La Carlota nga si Colonel Junel Guadalupe. Ang mga persona nga ginaresto pinagis sa illegal nga gambling sa dito sa may syudad sang La Carlota. Kag ang mga tatlo ka persona kilala diri sa mga ngalan diri si John Luxin Ipinyol, 37 anyos, soltero, kag pumuluyo sa Purok Kawayan, Barangay Batuan, La Carlota City. Florida de la Cruz y Flores, 48 anyos, may bana kag Purok sang Kawayan sa gihapon Action Marlon, La Carlota City. Si Nancy Ilican I Dilaraga, 43 anyos, kag pumuluyo man sang Sitio Carolina, La Carlota City. Ini sila nadakpan Action Marlon pinaagi sa operation sang aton nga kapulisan sa illegal gambling kag naatuan nga nagaukay ini sila sang ginatawag nga Madyong Aksyon na Marlon. Kag ini sila aresto sang aton kapulisan kag na-recover sa ila ang 144 kabilog nga dice sang Madyong kag kwarta nga 105 nga amo ang ilang gingamit sa pagtaya sini Action Marlon. Karon ini ang mga persona nagapangatubang sang kaso nga PD 1602 Action Marlon. Mataway diri ang syudad sa La Carlota pisar pa nga tulo-tulo ang ulan Action Marlon, pero sa gihapon padayon ang pag-checkpoint sa gihapon kag pag-curfew sa aton kapulisan diri sa syudad sa La Carlota. Amo ini ang nakuha naton nga balita mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Jupred Sapanta kag kay Engineer Joseph Embultorio kag Konsyal Akoy siya. Ang inyo ka-aksyon diri sa syudad sa La Carlota, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Las 10:47. Balikan ta sa giliyon ng ato sa nga patrol sa detalisa nga ilas na natipon nga balita. Angel Rico Perto, good evening, Action Namar, watching sa Woodside 1 Alihis. RJ Roberto Lamis Jr., monitor lang ko sa Laguna Province. Brandon Chan, thank you. Araman si Raul sa Pongsam, good evening, Action Marlon, may liquor ban. Matugid na lawag ko na. Balikan ta, patrol, arena sa Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik na report, please come in. Atay aksyon ma isa ka lalaki nga mananagat matapos ginaligar na bungguan sa isa ka barko. Ang iya naman ginagamit o kung nabigyan sa kanya motorbangka samtang nagapanagat sa baybayon nga sakop sa syudad sang Escalante kay inabag ang ginabanta alas 4 sang kagahon. Ining napatay ang ginkilalak kay J.R. Caspe, 29 anyos, residente sang Barangay Washington, syudad sang Escalante. Sa itong interview kay Philippine Coast Guard Commander o Negros Auxiliary Commander Jansen Benamin, ginpayag sining alas 4 kay ang kagaho nagapanagat ining si Caspe o pod ang iamay nga ginkilala naman kay Enrique Caspe, 52 anyos, sang ginaligar nga inisya na bungguan sang barko nga nang iya mismo sa kanyang pandagat Action Mar. Actually totally wrecked gid magsing totally wrecked wasak gid ining motorbangka ni Caspe kag nakita na lamang sang iya nga may nga wala na inisya sang kabuhi Action Mar kon patay na. Ang aligasyon diri sang amay nga ang nakabunggo diri kay Caspe siya bata isa ka dako nga barko nga nagaduag sang pula, wala ilang gid na kitaan ang ngalan sini kag kun ano ang iya pagid ibang mga struktura Action Mar. Ginkonfirmar ni Benamin nga ini kining lugar ko sa diin naglunta ng insidente amo ginasang alagyan dira sa mga road of vessels o cargo vessels ngalin sa Cebu padulong abi sa syudad sang Sagay kay miara dira nga puerto from Tabuelan to Sagay or Sagay to Tabuelan nga area. Daghan ako ng mayor nga alagyan Action Mar mahimo nga base wala nakit-an sang barko ining motorbangka nga ginamanon Caspe kag tinabungguan Action Marlon. Ginabisuan na sang Philippine Coast Guard ang amay ni Caspe nga magpasar o kung magpasaka sa maritime protest
samtang nagapadayon pa ang investigasyon sa Philippine Coast Guard Negros Occidental sa mga kaso. Yari si PCG Commander, Mr. Oconjansin Belamin. Ang information nagabot sa amon sa mga around 7 o'clock kagina sa aga. Kay ang si Mr. JR Casipe nag-conduct sa fishing sa vicinity waters sa may Escalante. And then upod sa iyang amay. Pero hindi sila sa isa ka bangka, meaning separate sila na bangka. Okay. At around between 2 o'clock and I think 4 o'clock sa kagahon, no, na bungguan ini si ang isang bata Okay. sa kabarko, passing vessel. Ang description sang yamay, pula ko no, may pula nga color. Oo. So amo to nabungguan, and then igo niya na trapangdan na wala na gid na recover niyang iya bata, pero patay na. So gin padala niya na lang paygan, kagamo na nakasugid siya sa mga authorities. Okay. So, oo. So meaning sir, ang bata amoy ang napatay. Yes, so ang 29 years old. Okay. Sir, balik ka agahon, wala sila sang suga or ano ko naman? Mo pa na nga ito niya investigahan, sir, no? Kay white to sa area mo. Tapos ang amay laming nakakita. I don't know kung ano ang plastada. And we are conducting a marine casualty investigation. Nagpakonbin naman ako. And hopefully matapos ang investigation by this week. Okay. And then, At mabatihan si Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jansen Belamin sa pinakalinda nga update ng investigasyon sa mga otoridad may kangtanan sa naguntag ng maritime incident dala naman sa surad sang Escalante. Balita gikan sa patron ng taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action! Night Patrol Field Report! Amatabaton tadi ato sirega monitor sa live stream nga mga nagkalabilin Carmela Galvez Coloso. Hello, Chirek, Eric Rojo Asiado, mayong gabi Action Marlon. Jor Barbon Long Gakit. Raisa Steffi Igina watching from Mamukal Murcia. Ayan J, shout out Action Marlon from Alain, UAE. Carmela Galvez, Coloso Hambalya, pagrit lang da mayong gabi na natingalahan ko lang gadula ka mo haw, mahibi ko kung madula ka mo, patamyaw ko lang ang iban na channel na gapanuya sa inyo. Maldi Carmela. Nadula kay may ginkay okay na transmitter. Si Jod Gales Makawi Willie. Salamat gid para sa Clemente Jose Street, Malibay, Pasay City. Si Rald sa Pungsam, ask lang Action Mar, bukas man mga mall kag hasta san o ang MECQ. Hasta sa September 30 ang MECQ. Ang mall mga ka-aksyon, establishmento komersyal bukas. Pero mga esensyal lang ang baligya. Problema pa na sa ilabwas ng mga empleyado-empleyada kung anong sakyan. Kay Wyman Public Transpo Bus. Damo-damo sang messages ni Carmela Galvez Coloso ba? Analisa Lobaton. Para man si Noredel Marino Gomban. Good evening, aslang ko paano kung sa construction kagaobra kaganid nga kada adlaw ka ma-duty tapos may number coding sa HQP. May present ka mo itong identification lang. Mas makayon, Noridel, mayara kami da sa Facebook page. Sarada naka-post ang kabugusan, no? Kaundan sang executive order ni Mayor Bing. Basta may trabaho ka, importante, mayara ka lang sang pamatuod. No? Di man pwede nga di ka magtrabaho kay anong gasto mo sa pagkaon mo. Shai Vargas Victorino, sir, good evening. Ask lang ko kung pwede ang kasanay sa motor. Thank you. So hindi kito pwede motor na saad, no? Sa motor dapat isa lang sakay. Motor na saad sa order. Nenen Tore Campo, good evening. Analisa Lobaton.
damo sa naga doble. Si MJ, mayong gabi, paano ang mga jeep halintalisay sila ay may biyahe? Di lang sila hasta madulong pa Bacolod. Sige ang biyahe sa public transport sa outside Bacolod. Hindi sila makasulod sa Bacolod kay suspended diretaran nga public transport. Jocelyn Calabaan, Abraham Bolivar, ano ang category 3 kag 4 man? Ara, Sir Abraham Sakwana, check lang sa amo sa nga FB page sarada, no? Kay kung isa sa huntagin ang kaundan sa nga EO na lawig-lawig. Lorne Lunggakit amay na mabalsa na lang ko mapuli boss. Mabalsa na lang sa kuno, no? Hambal ni Lerme Lunggakit amay na. Oh. Tamo sa naga double cent. Si Pretty Mahilom. Ari kwanda John Mahilom ka monitor. Shaft Tuwa, mayong gabi sir, ask lang tadi if may biyahe. Boss, sa Bacolod, wagid biyahe. Action first ka monitor man. Damo si Carmila Galvez Coloso. Ho daw sobra guro 30 na ning sent yung message. Daw isa lang ang kaundan. Olive Prado Gargaritano, Rebecca D. Good evening, Action Marlon, Susan Sidolio Taberno, Hello Action Radio, following sa inyo. Good evening, Sir Lord John, keep safe. Hambal di Susan. Marilo Tronco, good evening. Sibel Brian Cordova Sanchez, watching from Barangay 39. Si Herald sa Pungsam, thank you man. Pagrit landa kay Action Percival Hambal ni Carmila Coroa. So si Smil Hiruta, watching, I like your voice. Hamal si Susi, thank you. Rakni Malinaw, good evening. Okay, Rakni Malinaw, salamat kita sa inyo tanan. Alas 10:57. Matulutaw-hay kabugosan sa ato sa nga sunod sa nga Bacolod. Nakabulig-bulig di man ang implementation sa nga curfew. Alas 10 to alas 4 sang kagahon. Buwas toto kabos Action Radio Bacolod kay tulong namon ang tuntod nga sitwasyon sa sining una nga adlaw. So, way anay ni ma-implement ang MECQ kabanti way mga balay ang EO mo. Subong lamang adlaw na pag ang EO. Di boss, tauhay gini Bacolod sigurado. Kabay pa nga mas hugtad na pangaton sa nga pa. Lawig pa na September 30 gid ang implementation sang Modified Enhanced Community Quarantine. Last 10:58 sa Action Radio Philippines Standard Time. Action Night Patrol, magabalik buwas, balikman, regular anchorman, Action Eric Magbanwa. Sa ato sa mga Action Unit Reporters, sa ato sa mga News Center sa mga gabi, Action and Defensor. Nagpangalagad. Upod na aton sa bahin sang Technical Control Action. Delmar Madera with Action. Elway Dutilio, sa ato sa mga IT expert. Sa Patrol Action, John Diaz with Action, Nixon Tahom. Action Percival Villamor, Action Roger Gutib. Nagpangalagad sa mga gabi. Ako naman, Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.